Ang kasaysayan o kon istorya sang isa ka tawo kon isa ka butang, amo ang nagahatag sang duag o kon kolor sa sina nga kabuhi o kon kinabuhi. Diri naton mahibal-an kag aton matistingan kung ano ka authentic, ano ka sigurado ina nga mga butang nga nagatuhaw diri sa babaw sang kalibutan. Isa naman kamalipayon nga panahon kag tion nga ari kita sining aton programa ang pagtuon subong. Ang isa kapag saysay, pagtalakay, pagbusisi o kon pagsipad-sipad sa aton leksyon sa eskwela sa Batika kaginig nadala sa inyo sang Media Ministry Department sang Central Philippine Adventist College Church diri sa Alegria Morsa, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyo masonson nga host. Kag sa siningat yon, ang ako nupod, amo man ang ako nupod sa nagligad nga simana, si Sir Julius Alonsabi. Graduate siya sang Bachelor of Theology diri sa Central Philippine Adventist College. Kag subong siya ang values teacher sa aton nga mga estudyante sa academy sa junior and senior high. Kag siya man ang aton religious coordinator o kon ang aton nga pastor sa Academy Church diri sa Central Philippine Adventist College. Sir Julius, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man pastor kag mayong adlaw man sa aton mga kaabyanan nga nagatulog karon sa aton nga programa. Salamat gid Sir Julius sa ikaduha nga kahigayonan ikaw nakig-upod sa aton nga pag-review sa aton nga leksyon. Ari na kita sa leksyon 10 para sa Mayo 30 tubtob sa Hunyo 6. Apang sa hindi pa kita magbasa sa aton sadsaran nga teksto kag magpangamuyo, ako nanay nga itamyawon ang aton nga mga kauturan nga nagapadayon sa pagsunod sa aton nga programa si Darlet Bacolod Salvador dira sa may Aklan, si Sir Serge Santillan dira sa Mao District, si Mr. and Mrs. Jared Macalipay sa Adventist Academy Bacolod, ang mga Ilagison family dira sa Ilog Negros Occidental, si Sir Ras and Mrs. Bidal dira sa may Kamingawan, Kabangkalan, si Mark and Merel Mendoza dira sa Salala, Oman. Akon man ginatamyaw ang akon mga kabataan dira si Jet kag si Ruan sa Oman, sa Muscat, Oman. Akon man ginatamyaw ang akon nga magulang si Joy Tomado Caro dira sa may Florida. Akon pagkaisa si Marlene Trino Castellanes dira sa may California. Akon man ginatamyaw si Mrs. Susipa Berlas sa Kabangkalan kag aton mga kauturan dira sa Sinda Duran Dam Site, Morsia, Negros Occidental. Mga utod, hindi ka mumalipat, ara gyapon kita sa Radyo Bandera kada Bernes ng gabi alas 9 tubtob alas 9:40. Akon ginapasalamatan ang ilang CEO, si Doc Ramil Oy, kag si Sir Iljan Castaño ang station manager kag ang programming director amo si Sir Jen Paul Generoso. Kag so far so good nga ara kita kag akon man ginatamyaw ang atong mga kauturan dira sa may General Santos City sa Coronadal City. Mabatian kita dira sa Hope Radio Southern Mindanao kada Sabado sang kagahon. Akong ginatamay aton mga kauturan sa may North Cotabato, South Cotabato, Sultan Kudarat sa Sarangani Province. Aton mga kauturan sa Antique, sa Iloilo, sa Mayaklan, sa Capiz, sa Guimaras. Mga aton mga kauturan nga mga Ilonggo speaking sa Masbate, sa Leyte, sa Samar, sa Romblon, sa Palawan. Mayong adlaw sa inyong tanan. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa aton nga pagtuon.
aton anay iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa sinigid nga tiyon, nagapasalamat kami Ginoo nga ikaw upod namon. Kabay pa, nga imo kami tagaan singkalam, samtang kami pahat-pahat, kag sipad-sipad sa ngamon nga leksyon sa sini nga semana. Salamat nga imo ginsabat amon pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Akon pangabayon anay si Sir Julio sa pagbasa sang Exodus 20 versikulo 2 sa aton nga sadsaran nga teksto. Nagasiling diri, ako ang Ginoo nga imo Dios nga nagpagwa sa imo gikan sa duta sang Ehipto sa balay sang kahiulipnan. Yes, salamat Sir Julius. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa aton nga teksto nga aton nabasa halin sa Exodus 20 versikulo 2. Bible in history, Sir Julius. Sa ligad nga semana aton natunan nga isa sa mga prueba nga indeed ang Biblia matuod tungod sang pagpasunod sa mga henerasyon. Kag kun aton gid idiron nga aton gid matrace tubtob gid mag-abot sa kay Adan. Kag ang Biblia naghambal nga wala na sang sobra pa kay Adan. Si Adan amo aton una ginikanan kag nagsunod ang iyang mga anak kag ang iyang mga kapuan hasta nga nag-abot sa kay David, nag-abot sa kay Solomon, nag-abot sa mga propeta, nag-abot kay Malakias, and then nag-abot sa New Testament until the time of Jesus. And that's correct. Okay. Kag ang historicist, kita nga mga Adventista, we believe on historicist. We are called as historicist people. Inang word nga historicist, ato na matunan sang dugang pagid sa sunod nga semana. Yes, Sir Julius, ano pagid ay mo madugang sa aton nga introduction? Maayo gid nga leksyon naton subong nga semana, Pastor, Yes. nungod sa kasaysayan sa Biblia. Mhm. Kag nagapakita diri nga ang Ginoo nagapadala sang iya manalagna, Okay. nagapreserbar sa iya nga katawhan, Mhm. kung paano niya ini ginluwas gikan sa mga kamot sang mga hari nga luyag magpigo sa iya mga katawhan. Yep. Ika kanami sinay mo punto, Sir Julius. Ang Biblia is literature par excellence. O kung literary par excellence. Amo ni ang title nga nagahatag sa Biblia, nga ang Biblia is unique. I-compare sa iban nga mga literature pieces. Okay. Ang kalabanan nga mga literature o kung mga sinulatan, labi na kung istorya ang hambalan, magasugod siya long time ago. Di na ang long time ago, ay takabalusan una. Okay, but ang Biblia wala nagasiling nga long time ago God created so forth anon, wala. Okay. Kag ang iban man nga mga literary pieces nagasugod man in a far away land. Di inang a far away land, hindi takabalo kundi ina. But the Bible does not start it. The Bible started with God in the beginning. Okay. Hindi kay long time ago. Ang long time ago is hindi mo ma-sure na. Pero ang in the beginning sa sinugdanan, God created Adam. So sa aton pa, matrace mo dira sa kay Adan. And then, ang time ni Adan, that is the beginning. Yes. Okay. Ari sa aton nga leksyon sa Sunday, Sir Julius, ano diri ang aton nga matunan? Ini pastor nagapakita nanungod sa kabuhi ni Haring David Okay. kag sa iyang anak nga si Solomon. Mm. Kag nahibalaan naton nga si David isa sa pinakakilala nga hari Mhm. sa panahon niya. Yep. Kag Kag bisan hasta subong agawon ko anay, bisan hasta subong ang mga Hudiyo subong ang mga Jews are really gasalot gid nga ang isa sa ilang mga heroes amo ni si David kag si Solomon. Yes, pastor. Go ahead. pastor, dira makita nato no ang isa ka pamatan-on nga kun sa diin wala na hadlok magatubang sa kay Gulayat nga ginakadlukan sang kadam-an bisan pa ang hari sa sinanga kapanahunan. Kag sa iya nga pagdaog nagpakita sang kadalagan nga ang Ginoo nagkaupod sa iya kag gintuuhan na gid, pastor, nga ang Ginoo ara sa iya. Kag dira man ang line ni Jesus Christ. Oo. Kag kita bilang mga sumulunod ni Kristo, dako gid ang role ni David sa aton nga pagtuo. Yeah. Okay. Kanami
Kag ang importante di Sir Julius nga atong may balaan nga ang pag-away ni David kag ni Goliath may lugar nga na-mentionar. Okay? Kag ina nga lugar is still existing even until today. So in other words, ang Biblia wala lang nagapataka. Damo sang naga-question, damo sang hindi magpating, higanti batuan sa isa ka bata nga gamay. O ano naman, di naman patiyan nga klase sang istorya. Kag ila nga pagpati sinang isa lang na pinataka-taka o kon myth nga istorya. But since ang lugar na mentionar nga mo ang Kibret Kiyafa, okay, na kag na mentionar pag ang iban nga mga ano ni nga mga description diri, it only prove nga ang istorya ni David kag ni Goliath is really true story. Amen, Pastor. Yes, okay. Kag ti amo ni sang 1993 na diskubrihan sa northern city of Tildan dira sa may Israel mismo nga subong, uncovered monumental inscription written by King Hazael of Damascus, who record his victory over the king of Israel. Na ti ini si King of Damascus, ilagin record kung paano nila naperdi ang Israel. So nadiskubrihan ini nga record. Kag ini nga record is not biblical but extra biblical, nga words sagwa ini mga record sa mga nasyon sa una nga isa sa mga nasyon amo ni ang Damascus nga nakaperdi sa Israel. Yes, may ara pagkikaidugang si Julius. Pertigi katahong pastor no nga kang naligad lang sa mga 2013. May ara nga inscription o sinulatan nga na-found out nila nga nagapakita sa ngalan sang isa ka anak ni Saul, amo si Ishbaal. Kag eksakto kagid pastor nga ini nga mga inscriptions kag mga nakitaan sa aton mga archaeologists nagpamatuod gid nga matuod gid man dili si David. Okay. Kag ang mga istorya pa sa iban sa kalibutan. Kag ti sa akon kay napag-agaw na akon sa imong samtang ka istorya ka nga bisan until subong. Ang mga Israel noon kag ang mga Hudiyo nagapati nga si David kag si Solomon amo ang isa sa ilang mga bantugan nga mga hari nga naglalabay sa una. And until now, when you speak about Solomon and when you speak about David, ang mga Israel noon makabati sina mayang hagid kag malipay gid. Pareho man sa aton bala nga ang mga foreigners magistorya sang Jose Rizal, immediately we are really proud nga amo na national hero. That's why kung diin ka nga bahin sang kalibutan, if you speak about Solomon and David, kag may ara nga mga Israelinhon nga nagapamati, matams up gid sila because they are proud of David and Solomon. So, hindi lang ini pinataka-taka ang istorya. Sakto ka, pastor. Okay. How about Isaiah, Hezekiah, and Sennacherib? Ano ni ang imo na diskubrihan diri, Sir Julius? Ini nga istorya pastor nanungod sa kay Haring Sennacherib nga amo ang hari sang Assyria. Okay. Nga kung sa diin sa sini nga istorya, siya gid nagpadayaw sang iya nga kadalagan. Nga iya nadaog ang madamo nga mga pungsod kag indi diri lang inaway nanungod sa pungsod kundi nagapakita ini away sang Dios. Ginapakita niya nga ang iya nga Dios amo ang naghatag sang kadalagan kag bisan pa ang Dios ni Hezekiah mapirdi niya. Kag si Isaiah, isa ka propeta sang Dios nga naghatag sang encouragement kay Hezekiah nga ang Dios nagsabat sang iya pangamuyo. Kag nakit-an diri pastor sa sini nga teksto nga ang iya grupo sa Huda nagdaog sa sining inaway. Yes. Kanami sa imo nga pag-saysay liwat sini nga istorya o kon kasaysayan sang experience ni Hezekiah nga hari sang Huda kag si Isaiah ang mo ang propeta sina nga panahon. Ang isa pa di ka punto, Sir Julius, nga aton gid matalupangdan nga kinanglan plastar naton kay ang Biblia nagsiling nga on the 14th year of the king of King Hezekiah, ikat 14 nga tuig nga si Hezekiah amo ang hari.
Kag ina kung aton trison sa istorya, ina siya amo ang 701 BC. 701 wala pa si Kristo, ini si BC before Christ. Okay. Na amo na ang ika-14 nga paghari ni King Hezekiah. So you see, ang history nagapriba gid. Oh, nga hindi lang ni pinakataka kundi may ara gid nga makita nga sakto nga mga pizza. Though wala na mensionar ang exact date kung saan nga pizza sang bulan, but at least ang year man na mensionar. Nga on the 14th year of King Hezekiah, and that 14th year of King Hezekiah is 701 BC. Nga mo tong imong istorya nga si Sinikarib nga hari sang Syria nga ang kapital amo ang Nineveh, nag-atake. Okay. Kag makitaan sa records ni Sinikarib kay may archaeologist nga nagkadto sa Nineveh kag amo ni ang diskubrihan. Nga gin-record ni Sinikarib. Ina nga conquest niya. Oh, pero ang gin-record niya amo lang ang iya na daog, wala iya nasulod ang Huda, ang Jerusalem. Ang nadaog lang ni Sinikarib amo ang city of Lachish or Lachish. Na ti nagpangalipay na nagano na. Oh, but in reality sa Biblia to nambalan nga samtang maatake na tani sila sa may Jerusalem, na nadaog na nila ang gamay nga syudad sa guwa sang Jerusalem, dayon amo na nag-abot si Isaiah nga kaiti si Hezekiah nagkadto sa templo kag nangamuyo sini nga panahon nga Lord Ginoo, ari na ang amon pangaway, imo kami katawhan, buligi kami, ipakita ang imong gahom. Nagabot si Hezekiah samtang nagapangamuyo si Isaiah nagabot samtang gapangamuyo si Hezekiah kag ginhatag ang sabat. Nga ini nga mga kontra nimo nga mga taga-Assyria hindi makalandas, magabalik sila sa ilagyapon nga inagyan. Kag amo na nakita dito sa archaeologist nga wala man na record nga nagsulod sila sa Jerusalem. Ang syudad lang nga gamay sang Lachish amo ang ila nga na-record nga ila nalandas. Yes, may ara pagid ka Sir Julius. Para sa akon pastor no, ang leksyon nga makuha ko dire nanungod sa dako nga pagsumpunganay. Nanungod sa Ginoo ni Hezekiah, ni Isaiah, kag sang Diyos-Diyosan sining hari sang Assyria. Gani kita mga kauturan, may mga panahon nga kita makaagi sang pagpigos. Ini nga leksyon nagahatag sa aton nga ang Dios nagasabat sa aton pangamuyo kag maga-deliver sa iyang makatawhan. Kanami sina Sir Julius kag isa pagid nga ang Dios amo ang nagagahom sa istorya o kon kasaysayan sang kalibutan labi na gid sa iyang mga katawhan. Okay. Ari kita sa kay Daniel kanami naman sini. Nebuchadnezzar o Nabucodonosor kag ang Babylonia. Ano diri nga ang gindala ni sa atong leksyon about Bible as history or in history. Yes, Sir Julius. Mangod pastor ang Daniel may dako gid nga role sa aton nga maragtas ang aton kalibutan. Okay, kay sa nagligad naton nga quarter natun-an naton ang nanungod sa propesiya kag si Daniel nagpakita dira sang pagpasunod sang ginarian, tubtub sa pagkari sang Ginoo. Kag ina siya makauturan, nagapakita nga ang maragtas o ang history. Matuod gid kag nagapamatuod na nungod sa Biblia. Yes, kanami sa imong Ilonggo nga pulong. Maragtas ka akon nga ginagamit siya kasaysayan lang. Pero ang maragtas is an exact definition of Ilonggo equivalent sa history. Maragtas. And that's correct. Ang maragtas ni Daniel o kung ang istorya ni Daniel, labi na gid sa kay Nabucodonosor. Okay. Ang isa ka punto, Sir Julius, kaya ang atong leksyon subong is trying to emphasize the truthfulness and the authenticity of the Bible as the Word of God. So, ini nga istorya, ang Biblia as a storybook,
nagapakita lamang nga ang Biblia pinaagi sa maragtas ang kalibutan, nagatudlo nga ang Biblia mismo matuod. Ang mga istorya sa Biblia matuod. Okay. Si Nabucodonosor, of course, kay Daniel, amo gina ang unang ginharian nga namensyunan ni Daniel nga sa iya nga damgo dito sa Daniel 2 amo ni ang ulo nga bulawan nga dako nga larawan. Okay, kag this is a golden kingdom. Okay, kag ti bisan subong pastor Sir Julius, ang current history subong nagaprueba nga ang Babylon is one, or the Hanging Garden of Babylon is one of the wonders of the world. You see? So, that's it. By that kind of truth, nga bisan subong ang present, ang current history, nagaprueba nga nagaminsunar sang Babylon. Okay, through the Hanging Garden of Babylon. So, it only points back to the idea that the Bible and the history in the Bible during the time of Daniel and Nebuchadnezzar is really correct and true. Tama, Yes, Sir Pastor. Daniel. Sir Julius, ano pa gina mo madugang? Sa panahon bala, Pastor, nga si Haring Nebuchadnezzar nagpatindog sang estatwa nga bulawan. Mm-mm. Nagarepresentar sang iya ginharian. Mangod kay luyag niya nga walay katubtuban ang iya paghari. Yep. Kag may ara archaeological evidence Mm-mm. nga may inscription nga nagsulat dito, may it last forever. Yeah. So, tubtub subong pastor nagapabilin ina nga inscription pagpamatuod nga maeksakto gid ang maragtas Yep. ni Daniel. Yeah. And that's correct. Kag another secular support sa authenticity sang Biblia, aside from the Hanging Garden of Babylon, may kanta pagid nga By the Rivers of Babylon. Pastor. Yeah. Sikat Hindi na ko nga nakabalo makanta pero kabati ko sina By the Rivers of Babylon. So, ina nga river amo na ang Euphrates River. Nga mo gina ang life and soul of city of Babylon. Nga dira ga agigid kagamo gina ang main nila nga pangabuyan dira sa Babylonia by the rivers of Babylon. Sa Wednesday, historically Jesus. Kanami man sini. Okay. Ano ang aton makita Andre Sir Julius sang history nga nagapuriba nga indeed matuod si Jesus kag matuod nga siya ara sang una sa may Jerusalem kag sa Roman Empire during his time. Diri pastor nanungod ka sa kasaysayan ni panahon ni Hesukristo. Ara dira na mensionar ang ngalan nga Caiphas. Okay. Nga kung sa diin amo ni ang pinaka pangulo sa mga pare kag nagahimo sang plano sa pagdakop kag pagpatay kay Hesukristo. Suno sa pagtuon may ara siya nga ang ngalan nga si Joseph, no? Josephus. Si Josephus. Oh. Kag kang 1990 pastor nasapuan nila ang isa ka pamilya sa lulubngan. 12 boxes. Kag dito may inscription dito, Joseph, son of Caiaphas. Subot silingon, matuod gid nga natawo ining si Caiaphas. Kag matuod gid ang kasaysayan na hanungod sa kabuhi ni Jesucristo. Yeah. And that's correct. Nga si Josephus, nga Jewish historian, nga wala na sa nagakontradict sa iya bisan hasta subong mention about Caiaphas or Caiphas. Nga sa imo ginaman mentionar nga amo ni si Caiaphas ang high priest o kunang mataas nga sacerdote nga amo ang nagpadihot sa pagkamatay paglansang kay Kristo dira sa cross. Okay. And namo to na diskubrihan nga there is indeed a person named Caiaphas. Okay, or Caiaphas. Kag ina makita sa libro ginatawag Josephus Complete Works nga naprenta sa Grand Rapids, Michigan sa 1969. Amo na siya. Kag ini Kriegel publication. And then in 1990 amo to ang nakita nimo nga kay Joseph the son of Caiaphas, amo man na siya sa tong 12 ka mga kwan. Okay, sa 1961 ara naman
si Pontius Pilate. Tama, Pastor. Yes. Siguro, base nakabati ka man sa akon nga wali about Pontius Pilate, na ang akon to mga sources, Pastor Sir Julius, hindi to halin sa Biblia. Ang Biblia wala nagasiling nga si Pontius Pilate na tao nga slave. Wala na ang Biblia nagmensionar sina. But extra biblical source. Nabasa ko na sa internet, nabasa ko sa isa ka article, kagamotong gingamit ko. Kag nakatag sindako nga meaning sa kay Pontius Pilate, nga si Pontius Pilate na tao nga slave. Bag tungod sa iyang kagti ang slave amo ang ginagamit sa una mga ulipon, amo ang ginagamit sa mga Romanhon sa pagbutang sa ila sa front line kung sila magkadto sa gera, magkadto sila sa patagawayan. But ini si Pontius Pilate, grabe gid ang iya paninguha, tubtob nga damo sa mga gera nga nagmadinalawgon ang mga Romanhon. Kag nag-abot ina nga isto nga report sa sa emperador, kag gintagaan sang reward o kon padya si Pontius Pilate, kag nahimo siya nga nagsaka nga imbes nga slave siya nahimo freeman, kag nahimo pa siya nga soldado, kag nahimo pagid siya nga 5-star general, kag nakapangasawa pagid siya sang isa ka prinsesa sang Roma until gin-assign siya as governor or prefect dito sa Jerusalem. Amen. So ina nga mga extra biblical source o kon mga suporta guwa sa Biblia are really telling us indeed nga ini nga mga istorya are really correct. Kay ti mabasa tagidya ang ngalan ni Pontius Pilate sa Biblia. Tama. Yeah. Na tisaton pa, ang Biblia as history is really correct and true. Yes, ano pagiday mo, Sir Julio? We could not deny the fact, Pastor, nga si Kristo natawagid. Kay bisan ang 4 Gospels nagpakita, nag-istorya, nanungod sa manluluwas. Yeah. Kag hindi lang sila nag-istorya, ari karon ginbasa naton kay na Pastor, ang mga pamatuod sang iya nga pagtawo, kaupod sa mga tawo nga nagpatay sa iya. Kag busa masaligan gid ang balaan nga kasulatan. Yeah. And then, another secular historian, Pastor Sir Julius, naghambal man may tungod sa kay Jesus, kag ang paglansang sa cross. Kag ang mga pagpina bala sa panahon sa mga Romanon sa cross, damo na sa mga extra biblical support nga indeed ang mga Romanhon tama kabangis nga ang ila nga mga kriminal nga mga proven bala mga beyond reasonable doubt nga they are proven to be criminals, ang isa sa ilang mga pagpina ang pagbitay sa cross, ang paglansang sa cross. Naprobahan mga si Jesus guilty in the sight of the Roman law, kag ginlansang sa cross, being the punishment of criminals in the eyes of Roman law. Yeah. So, amo na siya. So, Jesus, Bible in the history on the account of Jesus proves nga indeed ang Biblia is really true and authenticated literature of God. Amen. Yeah. Ari kita sa aton nga Thursday. Ano ni Pastor ang faith in history? What is the connection between faith and history? Bangod, Pastor, sa pagtuo na please ang Ginoo, na please ni Enoch ang Ginoo. Bangod sa pagtuo, si Noah nagapati nga may anaw bisan pa sa panahon kang una, ang mga tao hindi magpati. Ina bangod sa pagtuo, natukod niya ang arka, kag naluwas ang iya pamilya. Bangod man sa pagtuo, Pastor, si Abraham naglakat halin sa syudad sang Ur, nga wala sa kabalo kundi siya makadto. Hindi siya makadto. Kag sa dira nga sila nakaanak, daw milagro sa kabuhi ni Abraham. Bangod kay gintuuhan niya ang Dios. Kag sa pagtuo nila ni Sarah, nakaanak sila sang isa ka mananaya. Si
Isaac. Mm. Amuman pastor si Joseph sa Okay. iyang kamatayon sa pagtuo niya tigana niya kagin preparar niya ang mga Israel sa ginatawag nga Exodus. Mm. Kag si Moses sa iya pagtuo gin bayaan niya ang iya nga pagka-prinsipe sa Ehipto kag nangin shepherd siya Mm. nga kung pwede gani siya mangin isa ka hari that time kag to save the Israelites pwede pero ang Ginoo lain ang iya pamaagi. Mm. Kag ina bangon sa pagtuo, we have a lot of people in the Bible, pastor, who live by faith. By faith. Yeah. Kanami sina Pastor Sir Julio sa imo nga pag-say-say sina. So, ang question is, what is the relationship of history and faith? Ang Biblia, Pastor, is not just a historical book, but it is a history of those people who have a very strong faith. Amen. Ang mga tao nga siling mo paano ni nga pinagi lang sa pagtuo, maamo ni sila pinagi sa pagtuo mo na. So ang ilang nga pagtuo is proven by history that indeed these people mentioned in the Bible are really correct and true. Okay. Example, si Abraham nagwa halin sa Ur of Chaldees. Nagwa siya siling nimo kay na nga nagpati lang siya sa Ginoo kundiin siya idulong sa Ginoo sa kabalo kundiin siya makadto. Yeah. Those places nga na-mentionar of or of Chaldees is really a true city or a true place right now. Okay? Kag ang iban pagid nga mga history nga naga-probe nga ini nga mga tao nga nagpalati sa Ginoo pinagi lang sa ilang nga pagtuo are now authentic and correct. Tama, Yes. pastor. Mayara pagkikaidugang Sir Julius. Sakto gina pastor ang inscription later on nakita sa mga archaeologists ang syudad nga Ur. Dugay gina nila Yeah. nakitaan pastor. Tubtob nga nakita nila kag nagpati sila nga indeed matuod gid ang istorya ni Abraham. Yeah. Kag Sir Julius no mayara pamantag gamay nga panahon nakakadto kami sa Oman kay tungod may bata kami dito. Dinaglagaw kami dito sa Salala. Inang Salala is a big city southern part of Oman. Okay. Kag dito nagintor kami dito sang amon nga kilala si Sir Mark Mendoza kag si iya asawa si Merel sa pansyon ni Job. Nga ang mga tao dito gapati nga dira si Job ginlubong. Ti ara pa gipreserbar nila ang pansyon. Wow. Ti nakapa-picture gani kami to sa pansyon. Kag ti may nagabantay gid dito. Even these people are Muslim there. Pero ti gapati sila nga si Job ilaman propeta mo. Ti dito damo sa mga inscription dito nga indeed si Job diri ginlubong kag si Job taga diri na siya. Ti ang punto dira nga ang ina nga lugar ginakabig nila nga far east sa una nga halin sa easti halin sa may sidlangan. Okay. Ti ila ginapatian nga ang sidlangan sa una ina ang mga Arabian nations. Na ti nagkadto pagid kami sa unahan. Dito naman ila naman gin reveal ang istorya gin pakilala sa amon gin tagaan kami nila history. Nga sa panahon bala ni ni Solomon may prinsesa nga halin sa sa Isti at bala ang prinsesa gani nga istorya sa kay Solomon sino ganito? Nalipat ako sang prinsesa na. Okay. Very common na nga istorya sa Biblia. Nga, ato nga prinsesa, halin man dito sa sinaga part sang uman. Kag di, ato rigin ila to ang ruins niya, ang iya ginharian na ginpakita man dito kag nagtanaw man kami to sa ruins, nagpo-follow picture man kami to sa mga haligi kag mga pader dito sina nga ruins. So, ang akon nga punto, Sir Julius, nga ang mga Muslim wala gapati sa Biblia. Okay? But ang ilang nga mga ruins, ang ilang history proves that indeed, ini nga mga ngalan, ini nga mga tao, mabasa naton sa Biblia. Amen, pastor. Yes.
Sir Julius, wala na gid kita sang panahon. Last word nimo bahin sa aton nga gintunan Bible as history. Hindi gid maduha-duhahan mga kauturan ang Biblia. Kag madamo nga pagpamatuod bisan pa nga nagalakat kita sa pagtuo. Ini nga mga kasaysayan, ini nga mga inscriptions kag nakit-an sang aton nga mga researcher nagpakita sa aton kag nagdugang sang kabakod sa aton nga pagtuo. Amen. And that's correct mga kauturan. Kung hindi ang kasaysayan, ang maragtas, hindi man naton maaprubahan. Kaya hindi lang madala sa pagtuo, Sir Julius. Kundi ang maragtas, ang history, nagaprueba man nga sa pagkamatuod ang Biblia, masaligan nga pulong sa Ginoo para sa aton nga katawhan. Kag iya ina nga gin preservar for us para sa aton kaluwasan. Aton iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa sinigid nga tiyon, salamat Ginoo nga ikaw upod namon kag ikaw ang amon Dios nga amon ginapatihan kag ang istorya ang maragtas ang kalibutan nagahambal kag nagapamatuod nga ang imo pulong masaligan kag matuod ang Biblia sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen.